Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Action Radio Philippine Standard Time, 1:35. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Tangkimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaluan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay, Tanduay. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. This portion is brought to you by Joy Dishwashing Liquid.
Amati ang lamon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Mayong hapon naman sa aton mga pinalangga nga mga tagpalamati. Kag-welcome sa aton pagpangalagad karon nga hapon sa palatuntunan This is My Life. And thank God it's Friday, Biyernes na naman, Enero 7, tuig 2020. Siyempre, pasalamat tungod nga Biyernes ang mga kabataan, buwas nga adlaw Sabado, kag mga wala sang trabaho sa ilatag sa kapamilya, yes, off the night na naman Sabado kag Domingo. So, gahambal na ng aton mga young ones, dira nga aton sila mga elderly, ba, buwas naman tawi, asadya, magahod naman kami, ugtas naman, amugin na iya. Bisan paano, sige lang bala, enjoy lang, kag maging happy lang kita tanan. Kag, yes, pila man naton ka mga updates karon dugay-dugay. Pero aton man ginapasalamatan siyempre ang aton mga kauturan nga nagapud sa aton tag sa kahapon sa kutob sa malabutan sang aton pagpangalagad. There is at This is My Life. Of course, diri sa syudad sang Bacolod, duha ka probinsya sang Negros Occidental kag Oriental. Sa mga suki naton dira sa Masbate, Romblon, of course sa Palawan man kag Guimaras, kag sa apat ka mga probinsya sa Isla sang Panay. Mayong hapon sa inyo. Kag diri naman sa syudad sang Bacolod sa aton mga suki dira sa Central Market, sa Libertad Public Market, sa Burgos Public Market, sa tanan nga mga tsindahan. Nga sa diyan man naga-relax kila dira, nagapulo-pahuway, kay ini iyang oras kabalugid kita nga ginapakig-awayan naton ang katuyo. Nangado ka nami ana ihilay-hilay, pero kung makanap ka, makapiyong-piyong kakadali nga do kadalom gid, bisan mga 3 to 5 minutes, about do naka-energize ka dayon, di ba? Mapagsikag mamagan sa gilid ng inyo pamatyagan. Pero siyempre, samtang nagapiyong-piyong inyong mga mata, upod kay Tita Wilmang palamatinan sa paglingaw man sa inyo, sang aton pila ka mga matahom nga lalantunon, nga makapahanumduman sa inyo, ilabi na gid sa karon nga bulan sang Pebrero, ang love month naton, kag magluwas man sina. Ang sulat man nga aton pagabasahon karon nga hapon, upod sang aton sini mga greetings kag inyo man mga opinion, mga suggestions kung may mga hubin-hubin tadi karon nga makahatag sang ilaman mga reactions para sa aton tagpadala sang iya problema. Millennial niya mo na ang aton sini letter sender gin padala niya kay tawe via messenger. Ay naman message nga inabala. Okay, ada nga aton sini text hotline plus ang inyo sa greetings, 0938-225-5017. Again, 0938-225-5017. Sa Facebook Live, basta may data kita. Sa inyong mga cellphone, open lang inyong mga Facebook account. Search Action Radio Bacolod, opdanay kita dira na live. Hasta alas 3, iya karon nga hapon. Kag, araman, ang aton sa nga actionradiobacolod.com.ph ang website sa Action Radio Bacolod. Okay, alauna 43 Action Radio Philippine Standard Time, matugnaw ang aton panahon subong. That's why nga ang iban nagakunop iya may tabon ang liog, may balabal sa liog, iba naman kalo, may sweatshirt, may putos iya sa ila sinikalawasan tungod sang aton matugnaw nga panahon. Kasi na silina naton ti may LPA, low pressure area, pero dito sa Baguio City 14.88 degrees Celsius ang ila temperature kay inas ang aga, na ti
Bot silingon na buhinan na ang katugnawon nga nabatyagan nila sa ila lugar kag sa iban pangabahin sa aton pungsod dulot man sang amihan na kain alas 5 14.8 degrees Celsius didto iya sa Baguio, kahapon 13.8 kag mas pa nga saka kumpara sa mga na-record nga mga temperature sa tong February 1 nga 10.6, 10.8 sang 3 kag 10.5 naman sang February 5. Sa aton sa gihapon suno man sa ginpahig sang pag-asa nga ining may eksperyensya naton nga katugnaw. Mabatyagan pa naton until the 3rd week of February. Na, pagkatapos na ba, antos naman tas ng tuman kainit nga panahon no? Kag magluwas man sinate ang LPA pagidugang pagiging nakatag sa aton tugnaw ang low pressure area. Kag sa mga nagapamangkot naman, kag samahatag man naton nga mga impormasyon angot sa N-coronavirus o kun novel coronavirus o kun nCoV ARD, ang ARD acute respiratory disease na sa gihapon kita padayon man nga magapahanumdom sa inyo ang dugang man nga paghalong kag dugang man nga pagpangamuyo sa aton mga kauturan nga ari diri sa aton palibot nga ginapaidalom sa karon iya sa monitoring kag investigation. Ang aton sa mga kauturan nga napaidalom sa PUI kag PUM na kabay pa nga kung magabot ang mga resulta sa ilang mga test manginegatibo lang. Kay duga amat-amat damo na. So extra careful kita, extra halong kita kag kabay nga mangin maayo lang kag madiskubrihan na kung ano ang makabulong sining coronavirus o kung nCoV nga ini. Ang masubo-subo lang gid kay ang nag-expose sini nga Chinese doctor na ang nag-expose sa sini kag nagpalapta sining natungod sa nCoV nga ini ang nagtaliwan na, no? Napatay na siya tungod man sa coronavirus. Kag sa nahambal na naton, ang nagpagwa siniman si Li Wenliang, isa ka ophthalmologist sa hospital sa Wuhan. Sa diin ang Wuhan City, amo ining sa diin ang sentro sang outbreak nga isa sa 8 ka mga tawo nga nagreprimand sa woman police sa Wuhan. Okay, do kabudlay sa Wuhan, aga woman. Wuhan police ang nagligid nga tuig sa pagpalaptas sang illegal kag sala nga informasyon suno sa ila na hanungod sa coronavirus. Te sili dira nagaobra sa Wuhan Hospital nga nagsiling siya sa under sa Weibo account nga apatay 2:58 a.m. local time dito sa Wuhan, China. 34 years old ni siya. Kag sili nagambal man sa grupo sa mga doktor sa Chinese social media kag messaging platform nga WeChat nga 7 ka mga kaso sa SARS o kon severe acute respiratory syndrome ang confirmed kumpirmado nga may angot sa seafood market sa Wuhan nga ginapatihan amo ang ginhalinan sang amo nga virus. Ti amo ni siya ang nagpagwa gid kag daw masiling tabda nangin problema sa kay tina-expose mo tigin bawian na siya sa kabuhi. Kag magluwas man sina ang nakuha man naton bala nga balita diri sa Action Radio nga atong isa ka Pinay nga OFW sa Dubai nga siling napatay siya didto tungod sang coronavirus kadasig man to kag ang nag-confirm sa to amo si Labor Secretary Silvestre Bello III. Pero sining aga nagpangayo gid siya apology o kon dispensa sa gobyerno sang Dubai si Bello. Kita yung mga nagpositive dito coronavirus kabalugid na kung ano kadelikado. So, sining lang gid nga aga ni pangayo siya sang dispensa sa gobyerno sang Dubai sa paghambal nga ang Filipina nga napatay dito tungod sa coronavirus. So, ang statement sa Department of Labor and Employment o DOLE nagaklaro man nga ang Filipina o kung ang Pinay nga ginkilala kay Amalia Collado da Proza ang wala mapatay no tungod sa
novel coronavirus. Kay base man sa report nga nabaton sang talatapan sang atong sini Labor Secretary nga si Sylvester Bello III halin sa Philippine Labor Office sa Dubai nga ang result suno sa amo iyang data. Ang results ng confirmatory test naging patigayon sang Pathology and Genetics Department sang Dubai Health Authority sa specimen ni Daprosa nagwa nga negative siya sa novel coronavirus. So, tungod sina, gilayon man nga nagpangayo sang si Bello o kung si Bello sa gobyerno sang amo iya nga pungso. Hindi makahatag sang kabalaka, confusion sa mga tao dito, kag sa mga pamilya naton nga mga Pilipino nga ato dito sa Dubai, ang announcement niya makatuga gini, di ba? Nan. Amo na bala nga kon mayo nang kay pagkabalo ni Bello kag pagkabato nila sa information nga hindi ya tungod sa corona or nCoV ARD ang rason sang kamatayon sang Pinay didto, galayon siya nagpangayo sang kapatawaran. Kag sa ito naman mga kauturan na sa mga mahilig sa social media nga mahilig magpalaptas ang mga balita, mga sala nga mga balita sa nCoV, mga fake news sa nCoV, kung mapamatud-an nga kamo ang nagapalapta 12 years gid nga pagkabilanggo ang inyo maangkon, 6 to 12 years ang sinuman nga mapamatud-an nga nagapalaptas sang fake news na tungod sa nCoV ARD. Amo na iya ang ginpabutyag sang spokesperson sang anti-cybercrime group sang Philippine National Police kadungan man sang pahayag nga may ara na sila sang na-trace nga anom ka fake news nga nagalapta subong sa social media. So ilan subong gina-locate kung diin ang origin scene o gid. No, ang hambal gani ni Gamad, kung na-monitor nila ang fake news, gina-verify anay nila ina sa official sources, kang kung mapamatudan gani nga fake ang gina-report nila sa Facebook Philippines, ginakakas ang original iya nga post na kang mapamatudan ti kasala ikaw. Ang first ang una iya nga tuig kag ang ginalinan sa social media post ang manabat sa paglapas sa Presidential Decree 90 ukon unlawful rumor mongering and spreading of false information. Kay dapat suno iya kay gamad sa Republic Act 10175 ukon anti-cybercrime law imbis nga prison correctional magasaka ang silot nga pagkabilanggo sa prison mayor. Di hambalya pagani nga pwede nga manabat man, pwede man nga manabat kung may salamton man ang mga nag-share sang fake news. Gani, gina-advisean gid ang publiko nga likawan na nga magpalaptas ang mga hindi confirmed information sa social media. Amo na ang kisa kadasig maglapta, abi na tuntuod na, gali indi pa. So kinanglan kabalugig kamo magtanaw, kag kabalugig kamo maghibalo na kung bala inang balita nga nabasa ninyo sa social media, may kamaturan o kung wala. Kinanglan kabalo kamo mag-search sang ginhalinan sina. Bala, authentic o kung husto ang balita nga ina, kag ang source ninyo, bala, ano gani sina, panawag, bala bala ining, ay hindi ko mababungat sa akong sinibaba. Kinanglan na nga ito sa ni source, sigurado kita sa nga makuhaan na ito na hindi siya yapiki nga nagpagwa. Okay? Kag magluwas pagid sina ito bilang update pagid neton sa Diamond Princess to nga barko sa Japan nga nag-positive to sa 2019 nCoV man na damo to nga daan Pinoy ang mga sakay. 538 ka mga Pinoy kalakip na subong sa mga napaidalom sa quarantine dito iyati mag 538, imagine. Pero
under investigation and monitoring sila. Ara lang sila gyapon sa barako. Di kung mag-abot man ang test kag mag-negative sila, makahalin man sila. Ha? Okay, tanda naton ina. Pero ang mas, pag nga may na siplatan bala si Tita We, ang isa pagid nga nakita naton halin sa Czech Republic, ginapaban subong sang aton Department of Agriculture. Mando na naiya from Department of Agriculture ang pagban sa mga poultry products halin sa Czech Republic. Amo nang mando iya sang DA. Kay base sa Memorandum Order number 13 nga ginpermahan ni Agriculture Secretary William Dar, ang temporary ban nga ina para man malikawan ang pagsulod sining H5N8. Ano naman na? H5N8, highly pathogenic avian influenza. Amo na sang HPAI na. H5N8. Way patakaluwas sang way pa kita nakaluwas sa ASF, di ba? Ang sa baboy man nga problema. Tisubong ari naman ho, amo nang ato naman dapat iya nga halungan. Ining H5N8 show mga poultry products nga ina. Pero ara ya ang from Czech Republic nga mga positive sina ang ilang mga produkto didto hindi makasulod diri sa aton. Kay base man sa report nga na sumital sang state veterinaries ang Czech Republic sa World Organization for Animal Health, may outbreak sang H5N8 sa ila pungsod. Kag magluwas man sa mga poultry products, hindi anay pwede magsulod sa aton pungsod ang mga semen, day-old chick, mga wild kag domestic chick halin sa Czech Republic. So, suspendido man ang pag-process sa mga sanitary kag phytosanitary import clearance sang amo iya nga pungsod. 1:56 Action Radio Philippine Standard Time. Relax anay kamudira, kadaligid lang para man sa iton mga young at hearts. And a fair to remember from Nat King Cole. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Madayon
Dayon Action Radio Bacolod sa luto Nandito. sa Para gidi na sa tenan sa kutob sa aton malabutan sa pagpangalaga diri sa This Is My Life karon man nga hapon. Kag sa aton mananay dira mga kauturan sa inyo pagkinahanglan sa mga preska kag mga matamahom nga bulak sa kun anuman nga mga okasyon, sa anuman nga mga events o kung sa inyo man mga palangga ilabi na nagahilapit ang Valentine's Day. Nan. Ara lang sa likod sa Bacolod Base Center. Dira sa May Ferrero Street ha. Ang Johnny and Christine Flower Stand. Pwede nyo man sila makontak sa cellphone number 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828. Ara si Maymay kag si Tintin mag-entertain sa inyo. Pwede ka mo maka-inquire kung ano ang klase sang bulak. Tapos sa balo nyo, dala arrangement, pick up nyo na lang. Yes, go na. Ha? Johnny and Christine Flower Stand dira sa likod sang Bacolod Base Center. With her words. Tawe, good afternoon. Ga-monitor lang kami diri sa balay. Ed, helado, salamat kid kay Mel J. Mata, Tita Wilma, please. Paki-greet ara na day. Kay Marilo Alfonso, Gagalorigin, Perartilia Toriano, Tapalya. Gapamati gid kami from Barangay Concepcion. Wow, Barangay Concepcion, Dalisay. Mayong hapon lang das. Kagadira man sa pamilya Gomez, madamo gid nga salamat. Girlie May atong Salazar, salamat. Monitor lang ko ta ka Inter Rizal, Manila. Ulan di sa amon ta. Diri sa amon, magulugal-o man ang panahon. Kahapon, ulan-ulan man. Mabulubog na. Kay Wimar Hicano Halyasgo. Na afternoon, titiwa, monitor lang kami diri sa Barangay Sag-ang La Castillana. Tamyaw ko lang dayon family Halyasgo, Hicano, Salvatierra, kag Robles family. Miss Heaven. Good afternoon. Salamat, Gid. Kag good noon da sa taga-radio. Benny Ilyada. Sa imo, salamat. Kay Bia Jonathan. Thank you, kid. Kay Linwell Kay Linwell Basilan. Okay, dira sa Kada City, salamat watching live. Salamat gid. Diri man sa amon tulutalithilang titawe, Caloocan gali tamyaw ko lang da pamilya ko sa barangay Kabagnaan La Castillana. Salamat gid. Pabati naman sa batch ko, advance happy birthday Dina Pithate, February 9, Barangay Atipuluhan, Maaw, Bago City. Halin kay Francisco Angie. Alas 2:01 na Action Radio Philippine Standard Time. Siyempre, ang aton man DTX 500 capsule nga kinahanglanon gid para sa complete management sang aton siniliver adlaw-adlaw para mangin healthy siya kag mangin maayo man aton pamatyagan. Siyempre, DTX 500 capsule may detoxifying compound nga amo inang nagatinlo sang aton atay. May mga active ingredients man. Phytochemicals kag antioxidants pangontra sa liver inflammation o kung ang paghubag sang imo siniatay. Kung pabayaan ta na mahulog na siya sa cirrhosis of the liver o kung amo na siya ang ginitawag nga cancer of the liver. Hindi pwede, kinanglan niya healthy ta, maka-function ta normally. So halungan kag tipigan nato ng aton atay nga mong storage sang aton mga sustansya nga makuha sa aton mga ginikaon. Pwede mabakal ang DTX 500 capsules sa mga butika dira sa inyong lugar. Diri man sa amon sa siyudad sang Bacolod, pero pwede pagid kita makabakal online. Para hapos ilabi na gid sa aton mga senior citizens, sa aton mga elders nga nabudlayan, magalin sa ilabalay na para magbakal sang DTX 500 capsule. Pwede log-in suguang apo mo kun ang anak mo na nga may data dira o kun may internet connection kamo dira. Log-in kamo sa www.kalusuganyan.ph. Hindi gani sa Kalusugan Yan Facebook page. Pwede nila ma-deliver sa inyo balay. Ang DTX 500 capsule, ang authorized online distributor sini, amo ang Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center, kag ang Klinika de Alternativo Medicina. Alas 2:03, si Tita Wilma magabalik pagkatapos ng commercial break. Simbanwa, mabugaw na hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sansan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagkain na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Alas 2:08 na Action Radio Philippine Standard Time. Yes, ang aton mananay Dr. Alfred Pure Mangosteen Tea. Ang nag-isahan doon nga supplement tea mo alin sa Pilipinas nga may US
FDA seal of approval. 100% ni siya nga pure mangosteen natural kag 100% nga organic. Wala ni siya lamod nga kung ano man nga mga chemicals. Puro-puro ni siya. So, nami gid ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea nga makabulig sa mga ginaatake sa ilang migraine, ginapahagan-hagan niya, kag hindi kadali-dali nga atake o hindi kadali-dali nga atake yun, sorry, no? Kaya nga ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, ang maikasarang ni siya sa pag-repair sang abnormal bala nga pag-function sang aton serotonin sa mga kaugatan naton pagkadto sa ulo. Kung na adlaw-adlaw ginagainom ka sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, manami ang paghulag kag pag-ilig sang aton dugo pagkadto sa aton utok, pakadto sa aton ulo. Kag syempre hindi lang inatandaan ginaton ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea ang may antiviral ini siya, may antibacterial kag antifungal effect para naman na sa mga infection sa baga. Na ginapalikaw ka mo nga makaangkon sa infection sa baga kag sa kun anuman nga pulmonary diseases. Pwede na mabakal sa nagkalain-lain man nga mga drugstores dira sa inyo lugar and of course diri man samon sa siyudad sang Bacolod. Ara available sa tanan nga Sincere Drugstore, Negros Grace Pharmacy kag The Generics Pharmacy. Sa nabala ni Tita Wilma, Biyernes, subong nga adlaw. I-remind ko lang kamo kay hapon, gin-remind ko naman kamo ang paghulog sang aton sa ni mga entries para sa first weekly draw para sa aton ACS Millones 2020 promo. Hasta lang karon alas 5 ha. Kung daw alang-alang ng pagsulat ninyo sa sobre kag sa papel sang detalye nga kinahanglanon, okay, dalaan nyo na lang basta ang inyong mga proof of purchase kag ang inyo iya nga mga kinahanglanon. Kinahanglan antes alas 5, ari ka mo diriya sa estasyon sa Action Radio, ara ka mo dira sa lobby, pwede ka mo dira makasulat hasta sa matapos ninyo kung gusto ninyo, no? Pero importante, pagka alas 5, lampas alas 5, hindi na siya pwede nga mabato. Para sa aton first weekly draw, para sa aton ACS Millones 2020 promo, was ang aton first weekly draw. Sa nasiling na naton, mga kinanglanon, mala naton nga mga proof of purchase, produkto sang ACS, ang unique toothpaste, ang White Rose Kojic Whitening Soap, Smart Dishwashing, Shield Bath Soap, Starwax Floor Wax, kag Pride Detergent. White legal sized envelope, kag ang matinlo nga papel. Nga kompleto sa inyong mga detalye, kompleto ninyo nga ngalan, edad, address, kung may contact number nami pag hindi sulat ninyo dira. Kag ang pinaka-importante, ang inyo perma. Lakipan ina sang ginlawag na ito nga proof of purchase. Halimbawa, ang ara mo da iya, label wrapper sang Smart Paste, i-include mo na siya, sulod mo sa sobre white legal sized envelope, malaba nga sobre nga ordinaryo mo na sang legal white legal sized envelope. Kulahan mo mayo nga hindi magtabog kay kung hindi mo gani ma-sealed mayo pag ukay-ukay na mag-raffle tabog ang unod wala magabutan ang sobre wala gali unod so kanugon ha kinailan sealed maayo kag sa likod sang sobre isulat man ang aton promo title ACS Millones 2020. Dason ang imo POP nga Smart Dishwashing. Care of Action Radio Bacolod. Okay, gid na. Ha? Action Radio, kinanglan may Bacolod gid sa puntahanan. Kag pagkatapos, bantayan na aton weekly draws, 13 Saturdays na, ha? Kaya ang grand draw ta sa May 15 mo, ha? Kag tandaan mo sa kada simana, may 3 kita ka mga winners. Ang atong 3 ka mga winners, ganyan tawe, magabaton sang tag 1,500 pesos nga cash. Plus pasang ACS Products Gift Pack. O, te. Sa mga wala pulos masiling sa basura, mala na panghaboy-haboy nyo. Hindi. Sa nasiling naton ang kwarta ara sa basura. Gani ko nagagamit kamo sa ginapang-mention naton nga mga produkto, ang mga putos, hindi pag-ihaboy. Suktan nyo da. Okay. So, good luck sa mga entries. Padamo-damo ni mo. The more entries you send kuno, the more chances of winning. Alas 2:03 sa Action Radio Philippine Standard Time. Aton anay sulat sa sininga hapon.
Ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, Ay Ang aton pagbabasahon sa inyo sa sininga hapon via Messenger. sa daigdig. Via Messenger ang aton sinibasahon, lipuot lang na siya, pero ti nahanungod din sa relasyon iya sa mag-abyan, sa nag-updanay sa trabaho. Ay, kinabrang pahilabdanay sa indiing mo Nagapatawag siya sa ngalan Justine, kagang mensahe ni Justine, nagasiling. Hi, Tita Wilma. Diri lang ko nagpaagi sang akon problem sa imo kay Dasig. Lipot lang ni Tita pero kabalugid ko nga gets mo. Ako gali si Justine. Problema ko natungod ni sa upod ko sa obra, Tita. Nainit ko sa iya sanggin pahilabtan niya ang phone ko nga wala pahanugot. Abi mo ta, gindelete niya ang mga messages namon kag sang mga upod namon sa work nga mga babae. Tungod sina daw nagsaka gid ang dugo sa ulo ko sa sobra nga kaakig. Pero wala siya sang nabatian sa akon, Tita Wilma. Ginhimo ko, wala ko siya anay ginsapak. Bisan, ginahambal niya ako. Hasta subong na init gid ko sa iya, tungod nalainan ko Wala siya kabalo nga ang nalainan ko sa tanan, amo ang hilabtan ang privacy ko. Ina lang, Tita We. Gusto ko lang mabatian halin sa imo kung anong maayo ko nga himuon, kay hindi man ko maglinong nga wala kami nagaayuhay, kay isa lang ang amon ginaobrahan. Thanks, Justine. Malipot, pero aton man magets ang problema. Sa imo, Justine, salamat kid. Kabayang ang iban makarelate man sa imo sitwasyon. Kag kabay ang iban nga maka-intend man kung nga ginakaugtan man sila sa mga upod nila. Hindi bisan gani sa mga mag-asawa, di ba? Bisan gani sa mga mag-asawa, minsan na ganubyahanay. Hindi lang yung pagpahilabting akon kay ako na iya, di ba? May mga something, depende na ina mo, no? Depende ina. Pero hindi, Justine, antes man, ang aton man nga ambahan nun nga aton ipabati sa imo from Aiza Sigera. Sorry. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon.
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon Radio. What salamat siya. Pero kung bisan kay sino man siguro sitwasyon, matabo ina. Ngang imo, bisan hindi pa cellphone, basta imo nga imo, kag hilabtan nga wala sa pahinugot mo, bisan wala man lang nagmuno sa imo. Do manginit ka man, mayo lang kung maayo man ang imo mudo, di ba? Mayo imo buot. Kaya daw maintindihan mo. Pero kung hindi gani, maglain, gid kang masakitan, gid ang imo sininga, buot. Kag what more sa cellphone. Kaya kung kaisa, syempre, may mga mensahe ka mo dira nga hindi dapat. Bisan gani sa mga masawa nga ginhambal ni Tita We kay ina, mag-asawa, no, biyahanay, sa mga mag-utod, sa mag-iloy, sa mag-amay, Hindi lang niya paghilabti akong cellphone, kami imo man kaya, hindi lang niya paghilabti, no? Na may mga mo na bala nga masiling, bala nga, ang privacy sa isa ka tao, bisan magkainano, dapat man naton respetuhon. So, nainit ka man, hindi. Kung ikaw mabasol, tungod, una sa tanan, sala man ang ginhimo sang imo upod sa trabaho. Sala gina iya. Pero, ang mahambalang gini Tito Wilma sa subong, since nga wala mo siya ginabugno, wala mo siya ginaistorya, bisan ginaistorya mo, ginaga-istorya sa imo, gina-ignore mo siya, okay, pabahiin na lang na anay, no? Kung hindi mo pa siya feel nga istoryahon, kaya basi kung magsabtanay pa ka mo, maglala pa, pabahiin lang anay, no? Paligara lang anay ang kaugot, kag ang kaakig nga ara dira na nakastore sa imo dughan, hulaton mo gid anay nga madula, hulaton mo nga magatahaw ang kaugot mo sa iya. Sang sa mag-okay ka lang, okay ka lang deep inside your heart ara pagaling kaakig. Kaya plastika na ito, hindi nami. No? Bisa makig-plastic ka sa iya, pero mabasahan sa mata mo nga may tago-tago kapag gihapon nga kalain sang buod sa iya. Paligara lang. No? Siling nila nga time heals ko no. Paligara lang anay. Kaya maligad gid ina. Kag may numbalik. Kag istorya ha siya. Kag iplastar mo sa iya. Nga ti, amo na iyang nalainan mo. Kag hindi ka konforme sa amo na iya nga pamatasan. Kung okay ka na, hambalon mo siya, amo na ang nalainan ko sa imo. Kung pwede sa dasun, hindi lang paghilabti, hindi lang paghilabti ang akon gid iya, pwede man, basta maglisensya ka lang o kung magmuno ka lang. Tiki may araman ko kaisa sa iban ng mga bagay, hindi lang sa cellphone. Kadamo sa mga bagay. Ang tanan, kinahanglan, arap lang ang ginambal tala nga, respeto lang. Sa bisan ano nga bagay, basta kabalo ka magrespeto, respetuhon ka man. Kasi respeto, dumduman talaga si Pastor Kay na Pastor. Hi, good afternoon. Salamat kids sa imo. Paamo na lang kita sinaabi, no? Pero pasalamat man kita. Nag-say sorry man siya. Titaw man lang kita.
tao lang kita gintugas ng Dios, ang Dios gani nakapatawad, makapatawad kag nakapatawad sa aton mga kasalanan, kita paayhan. Pero sila sa iba, pero kasakit itawi kag kuno ara gid siya Japon, okay lang na madula lang na siya. Ha? I-pray nyo lang nga kabay nga maayo lang ang tanan. Ano hindi bala hindi Mary Grace Eugenio Fermin. Salamat gid sa imo maayong hapon dera. Alas 2:24 Action Radio Philippine Standard Time. Ang aton galianay panyawan linament ante si Tita We ya malipat ha. Ang aton panyawan linament maayo ini siya para sa let's say varicose, kung may varicose ka, may arthritis ka, may rheuma ka, ihaplas mo ina sa affected area. Ha? Haplos nga may dala nga pressure. Nan. Kay nami gina siya. Kung sa mga barikos, kita ko ng mga barikos, do gagataw ang mga ugat sa inyo sinipanet. May pagbanyos niya, dala gina iya, may pressure pa idalom. Kay kwan gali na siya, inang dugo. Nan. Ini naman na aton panyawan, naman panyawan, sa ato naman manunggal na siya. So, daw kadako gid sang mabulig sa inyo sini ginabatsyag palamuy-puy palanakit sang kalawasan alay sang likod hawak kag balikawang panyawan liniment ang aton dira sabat sa inyo sa pilas pagid na tilawan ko man na pro pagkapilas ang kamot ko sang kutsilyo bala pag slice ko sang utang ay nga mga anak ko sus gapisik gawisik ang dugo may lang kay nami gid man hugasan mo siya tapos patuluan mo siya medyo mahapdi pero gakuyom try nyo okay panyawan li naman pwede na mabakal sa mga butika man dira sa inyo lugar diri man sa amon sa syudad sa Bacolod ara available sa mga butika nga nahamtang sa atubang kagkilid sa Corazon Locsin Monte Libano Memorial Regional Hospital ara sa farmasya Caro sa Mims Pharmacy, RX Joy Drug Store, JDN Pharmacy, kag Pacific Pharmacy sa Jax Marketing sa idalom sa Action Radio. Available ang itong sinipanyawan liniment kag ang aton man nga Celebrity Kojic Show. Relax lang, si Tita Wilma magabalik pa para man sa mga mensahe ninyo sa aton text hotline kag sa Facebook Live pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga pahibalo. Yung banwa, mabugaw na hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe Wala sang hinadampingan Padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon kita magapadayon Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon Madayon
Padayon Action Radio, pakolon saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Kaulog na ngay, sansan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga itala. Tita Wilma. Aton Dr. Pinoy Squalene Capsule 100% pure squalene, wala lamon chemical, wala sa malay nga side effects sa aton ikaayong lawas, the best immune system booster, the best cleanser kag regulator sa aton dugo. Gani problema mo imong blood pressure, blood cholesterol, blood sugar, kag ang imo man potassium, sodium, kanami gid. Ang Dr. Pinoy Squalene Capsule, very effective dira. Basta ang pag-inom mo lang before ikaw magkaon, 30 minutes before ka magkaon, 3 times a day. Kag hapos sa yatunlon kay soft gel ni siya mo. Soft gel, so pag butang mo sa dila mo, inom ka lang isa ka lagok, kaya gadalahay pasulod, dasig matunaw, dasig mag-epekto, kag madasig ang reaksyon sa aton sinilawa. Okay? Kag ang isa pagid nga gusto ko man i-share sa mga Iloy, kag sa aton man nga mga may edad-edad na dira nga medyo limot-limot na, ang medyo pigaw-pigaw ang memorya na naton kay basta ga edad-edad ka, di ba? Admit the reality. Sila ng nila. Ini bala Dr. Pinoy Squalene Capsule kay nga ang Dr. Pinoy may fatty acids man ni siya mo, kag 80% sang Dr. Pinoy ang fatty acid nga ara dira, pwede niya masupply iya sa imo pagkinanglanon sa aton siniutok. 80% gidya sang fatty acid. Tinami man sa mga estudyante naton para madasig ang pag-absorb nila sa ila lessons, especially kung sila ang magtuon. Itawi ka budlay tunlon sila ito sang isa ka Iloy na sa text hotline. Tawi hindi na sila kainom kay elementary, let's say high school. Ay hapos kung hindi sila i-prick nyo kay namangkot ko na. Ito mismo sa Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated sa office, i-prick ninyo ang gel kag ibutang sa kutsarita painom sa ila. Try nyo na mga Iloy. Okay, pwede mabakal sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar. And of course, di man sa amon palamang kutanon arang Dr. Pinoy Hotline 441-1299. Diri sa amon sa siyudad sa Bacolod, sa tanan man nga Sincere Drugstore, Negros Grace Pharmacy, kag sa tanan nga da Generics Pharmacy. Ay, magtulok lang ko sa mga reaction nyo. Gayuhom ko sa aton sa ni text hotline kaya sa Facebook. Ray Paipon, hello, Tita Wilma pa shout out sa Tampalo National High School teachers. Hello, mga man and sir. Good afternoon. Thank you so much sa pag-upod kay Tita Wilma diri sa This Is My Life. Kay Mercy Pondo, thank you kay Maria Luz Grijaldo Macunat. Damo, sa ilabas, salamat gida. Kay Tuto Ken Alonzagay, badayon mugwa. But anyway, thank you so much sa imo. Edwin Pineda, salamat man sa imo. And good afternoon. Roslyn Season, tawe, good PM. God bless. Please greet lang kay Nanay Pinas, basta may G sa punta. Kaya San Cada City, kay Nanay Jutay, diri sa La Granja. Salamat, Gia. Tita We, good PM, greet ko lang si Connie Oyos, kag si Shemely Faunalan, nga nagabisi in code data para sa research namon. Here at my SSG office of Eva J. Montilla National High School, Inaya 1. Thank you. Salamat, Gid. Kay Mero Go Onad, Tita Wilma, greet man kami, taga Barangay Zone 6, Cada City, gapamati kami. Family Denuog, salamat maayong hapon. And of course, kay Rose Matthew, tawe, good PM, tamiyaw ko lang da. Akon, Mama Esmeralda, Mateo, gapamati, gid subong. Ay, oo. Okay lang na siya, tawe, never mind, na?
Good afternoon, man. Morning. Sa imo, tita ko. Thanks, good. To Ken, thank you, thank you. God bless you too. Ha? Okay. Kadtuan na ni Tita Wilma pilaman ka mga mensahe sa aton sa ni text hotline kag sa aton Facebook Live para sa aton sender na kay Inday Justine. Siling ni Julina magdangal sana. Kuno okay, love. Sana all. Siling nila. Okay, halin kay Girly May atong salusar. Sinya bisan sa akon man ta gamit ko hilabtan nga wala galisan siya. Init gid na ulo kuya. May ara gid man gali tao nga hilabtan nun Kapin pagid sa sipi, cellphone basi may nakita basi may makita kada karon kag isugid-sugid kundi naglain pa na hindi lang magpahilabot kun hindi aton. Thanks gid. Salamat gid sa imo. Monitor lang kami din sa program mo diri sa Binalbagan kay Chini Perez sa San Vicente Chomari Formentira. Salamat gid. Speaking of Perez, Miss Feli Perez dira sa may La Carlota, kamusta na? Sa imo sini palangga nga Iloy, sa kay Carmen sa inyo tanan, mayong hapon lang dira. Okay. Kadto kita anay sa pilaman ka mensahe sa aton text hotline. Siling ni 9104 para kay Justine. Ang mahambal ko lang, nga hambalon niya ng upod siya. Nga hindi niya napaghimuon liwat, nga hilabtan niya ang gamit siya. Kaya hindi man iya ina. Kagpasan siya ko niya lang anay ang upod siya pero hambalon gid niya nga don't do that again. It's me, Emote Boy. Emote Boy, salamat kag mayong hapon sa imo. Sana'y walang Mayong hapon tawi ang mahambal ko lang kay Justine from 6609. Amo nga istoryahan nyo sang upod mo nga biktima niya kung ano himuon nyo sa iya or prangkahon ninyo sang iya sala. Si Lani niya, thanks good tita. Yes, madamo gaman salamat sa imo Ma'am Lani and good afternoon. Tita Wilma, good afternoon Miss Emma Almeda sa La Carlota. Salamat gid sa imo. Maayong hapon man. Action Wilma, good PM. Perti nga pag-type sa ngalan ko ba? Halina siya kay 3328. Halim na naman kay 6466. 6466 siling niya. Tawe, kung sala, painchindihon niya. Hindi lang siya maghipos-hipos. Paano na siya karon ka balo? Nga sala ang iya ginhimo kung maghipos ka lang. Salamat, Gid. Wilma, pwede ka pa nga textmate, girl, gwapa, taga Bacolod lang. Taga Bacolod nga gwapa ko, no? Batarso si mo, okay? Sa mga girl nga gusto iya mag-friend sa iya. Pero ang paghalong, ginapainom dumagin ni Tita Wilma sa inyo, ari nga cellphone number, 0948 011-4891. Again, 0948-011-4891. Para kay Justine, magpakatutuo ka para mabalaan niya. Kay budlay kung hindi ka magpabalo, sigihon niya na himo pati iban o lamiro niya pa. Batian mo na, Justine? Yes, okay. Alas 2:37 Action Radio Philippine Standard Time. Happy birthday today kay Tatay Andres Mission Sr. sa Barangay Bukana, Ilog. Happy birthday Tatay Andres. Tatay Andres Mission Sr. Barangay Bukana, Ilog. Happy birthday. Haling kay Tutong, kay Nining, kay Isabel Mission and family. Si Tita Wilma magabalik pa para sa ito naman horoscope, gani o relax, pagkatapos man sang pila ka mga commercials. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong ang kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon si Tita Wilma sa This Is My Life. Dira man sa sulod sa Central Market sa Aragon at Tailoring. Mayang hapon lang da sa ilan na day Vilma kay Edward kay Edwin. Salamat gid sa inyo pag-upod kay Tita We karon iya nga hapon. Kag syempre man mayong hapon lang kay Karen de la Cruz nga nag-upod kay Tita Wilma karon nga hapon. Action Percival
Villamor, salamat. Mabugnaw nga hapon, Tita Wilma, monitor lang kami diri sa anay ka. Hindi ko siya mapaibabaw, pero okay lang na siya. Action Percival, salamat, Gid. Kag kay Ray Paipon, dira sa Tampalo National High School, sa mga teachers dira. Thank you, Gid. Good afternoon, Tito We. Palihog lang ko tamyaw kay mama ko, Geraldine Montesino. Ang nagatamyaw bata, iya si Roger Montesino from Cubao, Quezon City. Salamat, We. May God bless you. Salamat man. Monitor lang kami din sa program mo sa Binalbagan kay Ginny Perez sa San Vicente. Jo Marie Pormentira. Ay, oo nga mga anak. Padayon gid ko pamati sa imo makuha gid ang homesick ko diri sa Saudi Arabia mayong adlaw lang sa tanan. Wilvan Española Tikala, salamat kyan. Kay Emmanuel Miraflores Quales, good afternoon Ate We. Pag-greet naman happy 80th birthday sa akong mapinalanggaon nga tatay. Pedi Quales sa Sitio Cubay, Inapoy, Kabangkalan City. From Maui sa Qatar. Salamat. So, happy 88th birthday. Kabashmate Hinedino Cades, mayong hapon. Salamat gid sa imo. Kakainday Chin Hisulgon, dira sa may Bebs Mangustan sa Valladolid. Baara sila naga-monitor man. Permigid, no? Kay Tatay Tony Hisulgon, kay Nanay Biking, kay Nong Romel Pagsubiron, kay Nang Bibi, kay Nora, kay Chin nga nagabantay sang Tiangge. Sakto na, Tiangge to, Tiangge while nagapamati man sa This Is My Life. Okay, alas 2:45 na, relax. Plastar, para sa itong sa ni horoscope, karon iya nga adlaw. Para sa itong horoscope, Biyernes, Enero 7, tuig 2020. Siyempre, unahon natin ang mga netao Enero 20 tubtub Pebrero 18. Sa mga Aquarius, mapagsik subong nga adlaw si Aquarian. Kay nga, in love mo tungod sa gugma, mapagsik ang lawas. Kag suporta gid ang panahon sa imo, sa iya pagpakig-date karon nga adlaw sa imo pinalangga. Siyempre, ang paghigugma makahatag kalipay, kalangkag, kamagan sang balaytsagon, kagano pagid, inspirado mo, no, di ba? Kaya kung may negosyo, ikaw, Aquarius, amula na medyo pigaw-pigaw bintahan na subong ang kita. Okay lang, bawi naman na zone ina. Mas wanti mo nga mga numero 4, Justice 7, 23, 40, kag 42. Lucky color, red rose. Sa mga Pisces, Pebrero 19, tubtub Marso 20. Yes, Pisces, likawan mo anay ang magperma sa anuman nga mga importante nga papeles o kung kontrata mo manda nga hindi mo iya na intindihan sang maayo. Hindi pagpilitan ka o galingon mo. Kung may pagduda ikaw, pagduda nga nagasulod sa pensar mo, kinanglan, alalisahon mo na anay, kagibaluon mo gid kung anong maayo dira. Kay sigurado ka pamakan ang matabo kung di mo mausisa. Pisces ina iya base sa imo horoscope. Mas warti mo nga mga numero 2, 13, 22, 31, kag 41. Emerald green is your lucky color. Aries, Marso 21, tubtub Abril 19. Basta gani may ginahimo ka, let's say may proyekto ikaw, kung may maayo ka o kung hindi man maayo nga ginahimo, may bungahon gina sa ulihi, di ba? Yes, ang maayo lang himua, Aries. Ang imo ESP karon nga lower o kung ang imo extrasensory perception, ka very strong gidya. Gani kung ano man ang panagupnop mo, ano man ang nabatsyagan mo, himua. Hindi ka basta-basta man magpahulam kwarta kung may kwarta kag may manghulam kay nga tungod sina magugba gid mo pagsalig sa iya. Kay hindi kaniya mabayaran hambal sa imo horoscope. Pero may mamaayo ka di ko sampot man. Pero may maayo ka nga balita nga mabaton karon nga adlaw Aryan. Mga maswerte mo nga numero 8, 19, 29, 37 kag 40. Lucky color electric blue. Taurus, Abril 20, tubtub Mayo 20. Taurian, likawi nga mag-init ulo mo, para maayo bala ang pagsinalay sulod balay, malikawan ang hindi pagintsindihanay, o kon, syempre,
away. Subong nga adlaw tawriyan, ang tag sa katao nga masugilanan mo, nagakinahanglan gid explanation or eksplikasyon halin sa imo, gani kinahanglan mo, magpakatawhay ka ng pasensya, amo nang kinahanglan sa imo. Maswati mo nga mga numero 1, 10, 29, 21 kag 33. Lucky color, green. Sa mga Gemini naman, mga natao Mayo 21 tubtob Hunyo 21. Gemini, kung padayunon mo ang plano mo nga pagbiyahe, may dako ina nga kapuslanan para sa kaugalingon mo kung sa imo man trabaho. Ang plano mo nga pag-travel, dapat tagaan mo ina katumanan. Karon nga lang. Likawan mo man ang pagpulo pamasyar, likawan mo man ang pag-date kay sigurado sungguranay gid ang mata mo. Mga maswati mo nga numero 6, 12, 27, 38, kag 43. Lucky color, yellow. Cancer naman. Sa mga Cancer, Hunyo 22 tubtob Hulyo 22. Yan sa mga Cancer, kung mag-aara ka lang na sa inyo, manimuron ka lang na sa higad, hindi ka makapamensal sa maayo. Siyempre, kung nagapanimuron ka, dapat magpamensar ka tungod kung hindi ka maghulag, wala gid ikaw sang solusyon nga makita sa ginaangkon mga problema subong. Siyempre, kung hindi ka maghulag, may makuha ka na bala. Siyempre, wala eh. Tandaan mo lang, Cancer, ang nagahandom sang kaayuhan, kinahanglan updan sang kapisan, kabudlay, kag pagpaninguha. Gani, aksyon ka na. Kag kinahanglan sa gusto mo man matabo, matilo nga pamaagi mo himuon. Pagtandaan mo nga kinahanglan mas nami gid yakon ang aton gina-preparar nga pagkaon, ginabutang sa lamesa kag ginambitan sang pamilya, naghalin sa dungganon nga paagi. Maswerte mo nga mga numero 9, 24, 35, 32 kag 41. Lucky color, indigo. Nabatian nato ng una nga bahin sang atong sinipagbasa sang inyong mga horoscope. Relax sa mga nabilin nga zodiac signs sa pagbalik naman ni Tita Wilma pagkatapos ng commercial break. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon.
adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balitang dala, inspirasyon, aksyon, radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. 2:53. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tando I Light. Tando I Light, ang gaan pag may kasama. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. Yes, padayon man si Tito Wilma mayong hapon lang dira sa ano ni siya? Hindi ko mag-gets kay daw. Kabtik man sa mata ko magtulok, but anyway, okay lang na siya, na? Kay Lina Pagunaling, good afternoon lang sa imo. Kay Lilibeth Ninia, kay Martin Aliling. Kay Action Percival Villamor, salamat lang na? Ang imo da ginapag-greet, hindi ko makita. Pasensya, kid. Kag antes man, magpadayon si Tito Wilma para sa dugang naton nga nabilin nga mga zodiac sign para man sa iton horoscope. Ang iton man anay pagpakigunong sa pamilya Trava, no, sa pagtaliwan man ni Nanay Richel Rihida. Nanay Richel Inderona, halin man sa bugos nga pamilya sa nga Action Radio. Lina Pagunaling, salamat kag mayong hapon lang sa imo. Kag, of course, kay Rhea Joy Gumawa de Liquinia, watching from Novaliches, Quezon City. Thank you po sa live. Yes, Tita Wea. Kag, syempre man dira kay Girly May, kag kay Rhea Joy Gumawa de Liquinia. Love you always, Tito Wilma. And to all the Action Radio Bacolod Radiocaster. Thank you, Gid Rhea Joy. Salamat, Gid. How hopelessly I'm lost. Relax lang, anay dira. Kahit tuway na ang nabili natin ng mga zodiac sign para sa aton horoscope karon nga adlaw. Di na taga nitawe sa mga Leo na kita. Sa mga Leo gida. Ang mga Leo nga natawo Hulyo 23 to Agosto 22. Leo, tandaan mo lang nga tubtubuhi ka. May paglaom gid. Dako man ang kahigayunan para sa imo nga ginapaabot mo, maabot gid kag mabaton mo gid. Gani kon padayunon mo ang imo kapisan kag pagpaninguha, wala gid ya paltos, maangkon mo ang ginahando mo. Kag syempre kung matamad, ano ba lang paaboton mo? Antos kabudlayan. Mga maswerte mo nga numero 10, 15, 19, 28 kag 33, lucky color jade green. Sa mga Virgo naman ay gusto 23 tubtob Setyembre 23. May posibilidad nga makakilala ka sa tao nga makabulig sa problema nga ginaangkon mo Virgo nitungod sa imo trabaho kon sa imo man personal nga pagkinahanglan. Kung may panahon ikaw sa pag-enjoy, kapag tambong sa mga pagtinipon-tipon, may makilala ka, no, bago mo nga makilala nga posible makaangkon man kamusang malawig nga relasyon. Maswerte mo nga mga numero 8, 31, 34, 36, kag 45. Lucky color, shocking pink. Libra, Setyembre 24, Oktubre 23. Kung mahimo, Libra, likawan mo ang mga sunluganon nga mga tao, mga palalahog nga mga tao, karon nga adlaw kay nga magagawa gid yang hindi mo nami nga batasan kay subong handa ka gid nga makigaw. Likawan mo lang nga maakig nga makatag sa imo man sang kaluya, tuon kay kun makig kapag katapos pagkaligad kakapoy ba siya gono? Kay isa pag Libra, likawan mo magpangako kay sigurado wala ina sang katumanan. Maswerte mo nga mga numero 7, 16, 19, 25 kag 33. Lucky color white.
Sa mga Scorpio naman, Oktubre 24, tubtub Nobyembre 22. Ang mga maayo nga mahimo mo karon nga adlaw may dala ina iya, of course may upod na nga padya para sa imo. Kag subong priority mo gid dya ang imo pamilya antes sa imo kaugalingon. Kag mangin mamagan man ang bulig kon bugos sa baletsyagon ang imo paghatag. Mga maswerte mo nga mga numero 3, 18, 19, 37, 42, kag 49. Sun yellow is your lucky color. Kag sa mga Sagittarius naman, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Sagittarian, ang sinuman nga magabaligya o kung magapangayo sang bulig, dapat usisaon mo sang maayo antes mo pasugtan. Karon nga adlaw happy ka, dali ka mapalapitan sang bisan sino, pero halong ka kay base kon ikaw ang maintuan. Mga maswerte mo nga numero 5, 7, 11, 21 kag 32. Lucky color forest green. Sa mga Capricorn, Disyembre 22, tubtub Enero 19. Capricorn, ang pagbulig matinlo ina nga handom pero ihatag ina sa husto nga nagakinahanglan para nga malikawan mo. O kung malikawan ang pag-into. Kapag 6 sa lawas ang mabatyagan mo, rason kung nga madasig nga matapos mo ang imo na umpisahan nga trabaho. Mga maswerte mo naman nga mga numero 1, 5, 12, 33 kag 40. Lucky color aqua blue. Nabatian neto na nga itong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope para karon nga adlaw, Biyernes, Enero 7 tuig 2020. Action Radio Philippine Standard Time in Punto Las 3. Ang ito na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you.
namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Alas 3:04 na Action Radio Philippine Standard Time. Siyempre, sa sini naman nga bahin si Tita Wilma, antes magpaalam ang ito na coffee break o pwedeng Zenthone Plus Coffee Mix. Ang kafe nga suwabe nga aroma, suwabe ang timpla kag suwabe ang sabor. Ang kafe nga sa isa ka tasa nga pag-inom mo sini, makakuha ikaw sa mga vitamins kag minerals plus insoluble fiber nga makabulig sa aton sa pagtinlo sa aton colon o kon tinaiman. Kinala matinluan man na adlaw-adlaw na. So, Zenthone Plus Coffee Mix para man sa mga nagareklamo mag-inom sang kafe nga nagasakang ila acid, na nagasulab ang ila bala sulok-sulok kag nagapalpitate sila, ay try mo ang aton sa Zenthone Plus Coffee Mix tungod ini makasiling kag gidya nga may kapi ka na may bulong ka pa. Ha? Pwede natin inamabakal sa mga tsindahan man dira sa inyo tag sa kalugar kag pwede man kita makabakal online. Pagi sa pag-login sa www.kalusuganyan.ph kag sa Kalusuganyan Facebook page. Pero tinday naton nga ang authorized online distributors sang Zenthone Plus Coffee Mix amo lamang ang Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag ang Klinika Alternatibo Medicina. Sa siningabay magapaalam na si Tita Wilma, pero antes may nangatong sa ni quote of the day nagasiling, expect problems and eat them for breakfast. I can't say goodbye. Sa Regala Family, dira mayong hapon lang. Salamat din. Pasensya sa wala na itong malabutan ng mga mensahe. Pero padayon man si Tita Wilma nga nagapasalamat sa inyo. Tanan kag salamat man sa akong mga partners sa Technical Control, Action Henry Pulgar. Upod man kay Action JM by Kin. Kag sangalan man sa among Station Manager, Action Nona Di Maala Magbanwa. Productions Chief, Action Rex Cantong. Si Tita Wilma nagapaalam, tubtub na maliwat buwas, standby sa may taong nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!